Edition Iloilo City. Luyag mo ba lang nga magbisita kag maghatag sang kasadyahan kag papremyo ang K5 News FM 88.7 sa inyo nga kapistahan sa barangay? Magkadto lang sa istasyon sang K5 News FM Iloilo ukon mag-message sa amon official Facebook page agud mag-inquire kung paano kami makakadto sa inyo nga barangay. Masinadya kita mga ka-K5 sa KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. KKB na! Masakit ang tiyan? Masabi na budlayan sa pag-ariya? Mag-4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! Spore Biotics, ang best friend sa mga kababaihan. Spore Biotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Spore Biotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babae. Confident ka sa Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Babakan sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May kusot! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Ang oras sa Pilipinas, 6:06 sa aga. Oras ginadulong sang healthy nga kape, DTX Premium Coffee, Pre-Bio Coffee, kag DTX Coffee Mix. Naka-kape ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita, Kap K5 Ted
Aujero Francia at ka-K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Yari na ang mga balita. Miyerkules, Hulyo 16, 2025. Makanay ang panahon sa siyudad sang Iloilo. 25 degrees Celsius ang temperature sa sini nga oras. Mga ka-K5, welcome sa DTX 500 Morning Newscast. Tarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM radio dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide pinaagi sa aton official Facebook page kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa kinaandan, kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si K5 Alex Escalante. Sa Pangulong Dinalan, ginadulong sang DTX 500. DTX 500, tapnaon ang diabetes, kag likaw sa hypertension, kag cancer. Magtumar DTX 500. Top story of the day. Top story of the day. Malacanang gitawag nga peke kag makahuluya ang pagdalahi kay First Lady Lisa Marcos sa kamatayon sa negosyante nga si Paulo Tantunco bangod sa drug overdose. DTX 500 Morning Newscast. Mga pulis sa probinsya sang Iloilo nagakalipay sa liwat nga pagbalik sa pwesto ni Police Colonel Bayani Rasalan bilang Provincial Director. Linibo ka mga tao na bahaan sa San Dionisio, Iloilo. Sa Capiz, lalaki nang hangkat at pungulay sa pulis nakuhaan sang druga. DTX 500. 9 million pesos kabalor sang shabu nakuha sa Misamis sa Oriental. DTX 500 Morning Newscast. Malapit 7 trillion pesos National Expenditure Program para sa fiscal year 2026 approved na sang presidente. Bicameral report sa hagna nga nagapaiway sa barangay kag SK elections na padala na sa palasyo suno sa Comelec. Balita international, bulong batok sa HIV. Ginpagwa na sang WHO. DTX 500 Morning Newscast. Balitang negosyo. Mas matas nga buwis sa interes sa long-time deposit sa bangko, ginapatuman na. Sports news, Pinoy boxer Yumer Marshall mangin undercard fight sa Pacquiao Barrios sa bout sa Domingo. DTX 500 Morning Newscast. Balitang Entertainment. Aktres nga si Jessie Mendiola handom nga mabalikan ang ani role sadto bilang si Maria Mercedes. Balitang extra special, lalaki sa China nakigilawas sa masobra 1,000 ka mga lalaki. 6:11 na sa aga. Kadungan sa imong nga pagpamahaw sa sining oras sa Ma'am Irene Vasquez sa Sarabia, Sir John Lee Sarabia, kay Sir Reno Alenciaga, Ma'am Teresa, kay Sir Maki Kinoveva, Jesse James Garvilles, Ma'am Jocelyn Di Paul Braga, sa La Filipina Uygong ko, Port sa Ingori La Paz, Ma'am Bings PSJ, Sir Rolly Bandianon Bunye, Sir Tristan Wayat Gulay, Ma'am Idang Bernil, kay Ma'am Banhaw, Sir Saldi, and Ma'am Lorena, Ma'am Laura, Ma'am Luz Priagula, Ma'am Ningning, Sir Bimboy, Pastor Bob, mga pena, DTX Coffee Mix. Top story of the day. Top story of the day. Ang top story of the day ginadulong sang DTX 500. Peke kag makahuluya ang mga nagalaptang aligasyon nga nagadalahi kay First Lady Lisa Araneta Marcos sa kamatayon sa negosyante nga si Paulo Tantunco
pag-iya sang Rostans Mall. Suno kay Undersecretary Attorney Claire Castro nga ginagamit lang sang pila ka obstructionist ang issue agod gubuon ang First Lady si Presidente Marcos Jr. kag ang administrasyon ginpamilit sang taghambal nga masubo nga nadalahig pa sa politika ang pribado nga tawo nga napatay angot sinigit pakamalaot man sang Marcos administration ang inapahayag peke nga police report nga ginapalapta sa social media kung sa diin gindugangan lamang sang pila ka information. Gintawag ni Attorney Castro nga kabutigan kag ginhangkat ang bisan sino nga mahimo magpatigayon sang kaugalingon nga verification sa Beverly Hills Police Department agud pamatud-an nga ang mga linya nga gindugang ang indi kabahin sang original nga dokumento. Babaskog man nga ginpanginuwala sang palasyo sa Malacañang nga kabahin si Tantonco sa official entourage sang First Lady sa biyahe sa Los Angeles, California kung sa diin may kaupod ini nga US Security Service kag Presidential Security Group kag sa lain nga hotel ini nagtiner. Ginpunto man sang taghambal nga documented sa social media ang mga official nga activities sang First Lady sa atong Marso 8, 2025. Kalakip ang konsyerto nga gintabungan para sa mga Filipino. Kaupod si Tourism Secretary Cristina Frasco, si Attorney Claire Castro. Nakakalungkot dahil yung mga pribadong tao na nagluluksa ay nadadamay sa pamumulitika. Ginagamit ng ibang mga obstructionists para masira ang First Lady, ang Pangulo at ang administrasyon na ito. Nakakahiya ang kanilang mga ginagawa. Unang-una, si Mr. Paul Tantoco ay hindi po kasama sa official entourage ni FL o ni First Lady ng unang gina. Nakakahiya dahil gumawa sila ng peking police report. Naturingan journalist, mga dating spokespersons, hindi marunong mag-imbestiga ng sarili. Las 6:15 na sa aga, Philippine Standard Time sa detalye sang mga balita lokal. Ang balita ginadulong sang DTX 500. Mainit nga ginabi-abi sang Iloilo Police Provincial Office Force ang pagbalik ni Police Colonel Bayani Manuel Rasalan bilang Provincial Director sang opisina sa giniwat nga Assumption of Office Ceremony kahapon, July 15, 2025 sa Camp Francisco Sumagaysay Senior, Santa Barbara, Iloilo. Gidri assign si Colonel Rasalan sa Iloilo Police Provincial Office effective July 14 at tapos ginrelieve sang Mayo 11, 2025. Sino kay Rasalan ginakabig sini nga dungog kag responsibilidad ang pagbalik sa Iloilo Police Provincial Office sa din iya gitpasalig nga mas pasangkaron pa nila kaupod ang police, Iloilo Provincial Government kag stakeholders ang ila puwersa patok sa krimen, public safety kag police community partnership. Samtang nagpalabot naman sa mensahe sang pagpasalamat ang nakaligad nga Provincial Director, Police Colonel Roland Bulalakaw nga sa karon nagaserbi bilang Deputy Regional Director for Operations sa Western Visayas para sa ila suporta sa sulod sa iyang malipot nga termino. Sa pagbalik ni Police Colonel Rasalan, pinapasalig sang Iloilo Police Provincial Office kay ila pa pabaskugon ang ila commitment sa pag-maintain sang kahiluwayan kag paghatag sang dekalidad nga serbisyo sa mga pumuluyo sa probinsya sang Iloilo. Sa dugang pa nga balita lokal, Socorro Drug Store nagsarado na makaligad ang delikada nga serbisyo sa Iloilo City. K5 intern Jazz Santillanosa sa report. Mainit ang pagpasalamat ni Mr. Joaquin Cuquin, tag-iyas ang Socorro Drug Store sa mga Ilonggo sa ulihi nga adlaw sang operasyon sang ila botika. Sa interview sang K5 News FM Iloilo, ginpahayag sini nga ang suporta sang mga Ilonggo ang rason kung nga nagdugay sila sa pagnegosyo kag pagserbisyo sa pumuluyo. Dugang man nga mensahe ni Cuquin, padayon lang nga dumdumon ang mga legasiya sang Socorro Drug Store nga naging dako gid nga kabahin sang aton kabuhi.
Ipanon talang ikip talang ang memory sing Socorro sa aton na ang iniisa ni kalugar na durugid kita memorya diri kagagapilitanay sa aton mga kilala ang memorya na di na ang Socorro Drug diri was part of our life. Nahibaluan nga ang Socorro Drugstore isa sa pinakadugay nga butika sa syudad sang Iloilo. Kaginkilala man sa mga pumuluyo bilang sikat nga landmark sang syudad. Matapos ang 78 ka tuig, iniopisyal na nga nagsarado Hulyo 15, tuig 2025. Ako si K5 intern Jason Tilinosa para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Kabalita ang ginadulong sa inyo sa Las 6:08 sa aga, oras dulong sang Mighty C, Department of Education, ginapasiguro ang safety sa mga estudyante sa pagsulod sang tingulan. K5 intern Paula Yvonne Alavarta sa report. Ginapasiguro sang Department of Education Region 6 ang safety sa mga estudyante kag personnel sa mga eskwelahan sa Western Visayas sini nga tig-ululan. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Mr. Hernani Esquilar Jr., Regional Information Officer sang nasambit nga talatapan, ginapahayag sini nga ila ginatugyan sa mga lokal nga panguluhan ang pag-assess kung kinahanglanon isuspend ang face-to-face classes. Dugang pa niya sa bahin sang School Disaster Risk Reduction and Management, nga gincheckyer man ang kapag-on sa mga pasilidad sa mga eskwelahan agud gilayon nga makayo kung kinahanglanon. Pahayag pa sini hindi man maapektuhan ang pagtuon sa mga estudyante bangod naga-shift man sa alternative delivery mode. Naibaluan nga may pila ka lugar sa 5th distrito sa probinsya sang Iloilo, kag iban pa nga bahin sang Western Visayas ang naka-eksperyensya sang pagbaha. Ini si K5 intern Paula Yvonne Alabarta para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa Linibo ka mga tao na bahaan sa San Dionisio, Iloilo. K5 Reggie De Mayo sa report. Nagdangat na sa 2,287 ka pamilya ang ginpang-evacuate gikan sa 21 ka barangay sa Banwa sang San Dionisio matapos nga ginbaha ang ila mga lugar bangod sang mabasog nga ulan nga naglabot sa critical level humalin Hulyo 12 tubtob Hulyo 14 sini nga tuig. Sa exclusive interview sang K5 News FM Sara kay Mayor Sally Lopez, ginpahayag sini nga nagapangayo gid siya sang paghangop sa mga pumuluyo sang San Dionisio, Iloilo bangod sang madamo nga mga barangay nga naapektuhan sang pagbaha sa sulod pa lang sang iya ikaduha nga semana nga pagpungko bilang alkalde. Dugang pa sini bangod sa madamol nga ulan naglabot sa 2,287 ka pamilya ang apektado sa kabugusan halin sa 21 ka barangay nga ginalakipan sang barangay Hacienda Conchita, San Nicolas, Cudyunan, Chabas, Tamangi, Suwa, Tubli, Pangi, Moto, Pasi, Santol, Poblasyon, Manduawak, Kubay, Siyempre Biba, Bagakay, Burungon, Bundulan, Kapinang, Dugman, kag Taluato nga isa sa mga nabudlayan ang ahensya maghatag sang relief goods tungod delikado pa ang lugar. Suno pa kay Lopez, ini nga pagbaha resulta sang wala untat nga ulan kag habagat nga dala sang tubig sa kabukiran padulong sa kabarangayan kag nagapanawagan nga likawan ang pagtapas sa mga kahoy kag pagtanom sang mais bangod ini ang isa sa mga rason kun nga madasig magbaha ang mga barangay. Samtang nagahingyo man ini sa mga pumuluyo nga magtanom sang kahoy sa ila lugar agod malikawan ang mga kalamidad kaangay sang landslide. Wala naman sang plano ang Banwa nga magdeklara sang state of calamity apisar sang madamo na apektuhan. Padayon naman ang monitoring kag rescue operation sang MDRRMO kag MSWDO labi na sa mga barangay nga permi ginabaha. Palita nagikan diri sa Banwa sang San Dionisio. Ini naman si K5 Reggie Plazuala Di Mayo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa 5th Distrito. K5 News FM. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa 6:21 sa aga, oras dulong sang Pre-Bio Coffee. Kaso sang dengue hemorrhagic fever sa syudad sang Iloilo nagadamo. K5 Jenny Kaoyonan sa report.
Nagdangat sa kapin 300 ang kaso sang dengue sa Iloilo City. Inisanto sa report sang Iloilo City Health Office. Sunod kay Dr. John Regine Ancino, Medical Officer sang CHO. Naglapot na sa 305 ang kaso sang dengue, kag isa na ang na-record nga napatay subong nga tuig sa diin mas mataas ini sang 7.4% kung ikumpara sa tinalikdan nga tuig sa kapareho nga tiona. Dugang pa sa natungdan nga wala naman ka barangay ang may clustering of cases bangod sa dengue. Samtang nagapabilin nga barangay Tabuk Suba ang may pinakamataas nga kaso sang dengue nga may 18 ka kaso, ginsundan sang Sook Arevalo nga may 14 ka kaso, kag MVH Nova nga may 11 ka kaso. Mayara kita total of 305 cases, so this is 7.4% increase compared to same morbidity week last year. So mayara kita na talaga na isa ka death, and most affected age group natin is still the school age children 1 to 10 years old. As of the moment, mayara kita 8 ka barangays nga may clustering. So sila ni yung barangays nga consistent ka may cases for the past 4 weeks. Regarding naman sa mga cases, sa mga barangay natin nga may cases, continue magyapon ang aton sanitation team na pagbalik-balik ni sa ila para mag-supervise ka mag-help sila mag-inlo, at the same time nag-miss kita ni sila the moment nga may ara sila case. Ginaengganyo naman sa Iloilo City Health Office ang publiko nga mag-ugyon sa clean-up drive kada Sabado kag i-practice ang 4S strategy batok dengue. Report na gikan sa Iloilo City, ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong. Cash prize nga nadagan sang Santa Barbara kag maasin sa Parada ng Kalayaan, gin turnover na sa Banwa. Yari ang report. Opisyal na nga gin-turnover sa Banwa sang Maasin Iloilo kag Santa Barbara Iloilo ang cash prizes nga nakuha sang Banwa nga nadagaan sa Parada ng Kalayaan nga highlights sang 127th Independence Day celebration sa Manila. Ini ang personal nga ginbato na day Mayor Francis Amboy kag Mayor Dennis Superficial gikan kay Governor Arthur Defensor Jr., Vice Governor Nathalie Andibuque kag Provincial Administrator Raul Banya sa ginpatigan nga flag raising ceremony sa Kapitolyo. Ang Tultugan Festival sang Maasin ang nakabaton sang 2 million pesos matapos nga ginkilala bilang Grand Champion sa Festival Performance Competition. Samtang ang The Cry of Santa Barbara Float naman ang nagdaog sang first runner-up sa Historical Float Competition kag nakabaton sang cash prize nga 1 million pesos. Apat ka tuig nga pagdulong sang kampiyon nga balita, apat ka tuig nga paghatag sang kampiyon nga serbisyo publiko. Ini si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by 6:25 sa aga, mangunguma na sapuan patay sa Lambunaw, Iloilo. K5 Karen sa report. Mga ka-K5, wala na sang kabuhi isang nasapuan ang 58 anyos nga lalaki nga isa ka mangunguma sa talamnan nga sakop sang barangay Manauulan diri sa Banwa sang Lambunaw kag base sa initial investigation sang Lambunaw Municipal Police Station nga posible nakadanlog ang ining lalaki samtang papuli sa ilang nga puluyan ang mga ka-K5. Kag according sa pag-interview naton sa kay Police Captain Jose Winston Biadong, ang hepe sa Lambunaw Municipal Police Station, ngayara sa impluensya sa makahulubog nga ilimnon ang ining biktima mga ka-K5. Ginkilala ang biktima nga si alias Jonathan, 58 anyos kag residente sa nasambit nga lugar. Base sa dugang nga investigasyon sang kapulisan suno kay Biadog, Hulyo 13 ang namilasyon ng biktima sa namatyan sa di nagpulaw ini tubtob kaagahon. Hulyo 14 naman sang aga sang nagtrabaho ini sa talamnan sang isa ka kagawad kag pagkahapon nag-inom-inom ini apang pagka alas 7 sang gabi nagdesisyon ng biktima nga magpauli sa ila balay bisan pa nga tuman ini kahubog. Alas 5:58 sang aga Hulyo 15 sang nasapuan si alias Jonathan sang iya hinablos nga babayi nga nagahapaon sa talamnan kag wala na sang kabuhi. May bagras naman sa agtang ang biktima nga patimaan nga nakadanlog ini suno sa hepe. Sa karon padayon pa ang investigasyon sang Lambunaw Municipal Police Station. Sang nagligan kagabi ang atong biktima gali nag-ano siya na namilasyon sa namatyan. Bali nagpulaw bala siya sa nagligan kagabi.
After that, pagkaaga, nag-obra siya sa talamnan ni Kagawad Dos Banyes, ang upo ni Nasang kagabi. Pag-obra niya aga sa maghapon, paghapon nag-inom sila sa magabi. No? Kapag na labat alas 7, na-solve na siguro, siya umapuli, na sila, nakita si ambal ni Kagawad nga alas 7, naghali na siya, ambal niyang mapuli, pero perti sa Kobog. Kagamo na pagkaaga, nakita na lang sa ngayon na nga ito na siya sa Metaramnan, ng ulo niya sa Metaramnan. Live dere sa Banwas ang Lambunaw, ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought Sa dugang pangabalita lokal, 24 oras ang operasyon sang Anti-Colorum and Traffic Transportation Management Office patok sa mga wala sang prangkisa kag lisensya nga mga driver. Suno kay TTMO Head Oldarico Garbanzos, mayara sila sang enforcers nga gin-deploy nga nagapangdakop sa mga salakyan tubtob gabi agud masiguro nga wala sang may ginapili nga oras kag lugar ang operasyon sang opisina. Magluwas pa dira naga-operate man ang TTMO kun Sabado kag Domingo sa mga lugar nga kinahanglan sang immediate nga aksyon o kun may yara sang nagpalabot sa ilang reklamo nga kinahanglan gilayon nga masolusyonan. Nagaplano man ang natungdan nga tungaon sa duha ka team ang Task Force Anti-Colorum agud nga mas mapadasig kag mapalapad ang ilang pag-operate. Liwat naman nga nagpahanumdom ang natungdan sa mga driver nga Colorum nga magproseso sang permit para mangin legal ang ila pagbiyahe. Kag sa kabugusan nagdangat na sa kapin 200 ang nadakop sang TTMO sa Anti-Colorum Operation. Las 6:28 sa aga, oras dulong sang DTX 500. Mekaniko sang repair shop, ginareklamo nga ginagamit sa illegal drug racing ang ginapakaayo nga motorsiklo. Kimberly Caluyo sa report. Ginapanindugan sang tag-iya sang motorsiklo nga gingamit sa illegal drug racing sa Santa Barbara, Iloilo nga ginusar gid lamang sang mechanic sang ginpakayuhan sini nga repair shop ang iya motor. Suro kay alias Jeffrey, registered owner, ginbilin sini sang Hulyo 12 sa repair shop sa San Isidro Haro ang motorsiklo. Sariin nagpakita ini sa mga resibo kag laragway. Patag pa sini nga gingamit ang iya motor nga wala sang pahanugot halin sa iya. Nag-upod man ang ginaaligar rider sa tag-iya sang motorsiklo nga nagpadulong sa Land Transportation Office o kon LTO Region 6. Sino pa kay LTO 6 Regional Director Attorney Gaudioso Hiresponda II, makabig nga reckless ang paghimo sang drug racing sa National Highway. Nahibaluan nga naserbe na ang show cause order sa registered owner kag ginatagan ini sang 5 ka adlaw agod nga magsumeter sang written explanation. Nahibaluan nga madugay na nga ginareklamo ang illegal drug racing sa nasambit nga banwa. Report nagikan sa LTO Region 6. Inisi ka K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. Naka-record sang 2,538 nga aksidente sa dalanon ang Iloilo Police Provincial Office humalin sang Enero 1 tubtob Hulyo 13 sa tuig nga 2025. Sa data nga ginpagwa sang IPPO, 1,597 ang na-record sa kaso sang damage to property subong nga tuig 2025, samtang 1,491 naman asang tuig 2024. Sa bahin sang physical injury, 864 ang na-record subong nga tuig 2025, sa diin nagdubo ini kung ipaanggid sang tuig 2024 nga may 907 nga kaso. Sa homicide, 77 ang na-record subong nga tuig 2025 kag 79 naman asang tuig 2024. Samtang ang mga ginatunaan naman sang aksidente sa dalanon amo ang reckless driving, heavy traffic, driver's error, driver nga yara sa impluwensya sang makahulubong nga ilimnon, mechanical defects, gubaon nga dalanon kag madulom nga alagyan. Inisig K5 intern JN Diaz para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. 31 sa aga, oras dulong sang DTX Premium Coffee. Sa Tigbawan, Iloilo,
Pilason si Ruben, 77 anyos ang edad, residente sa barangay Sinawagan, Badyangan, Iloilo. Samtang nagkatabok sa dalan sa barangay sa barangay Barok, Tigbawan, Iloilo. Sanggin dalasa sa motorsiklo alas 3:40 kahapon. Ang driver sa motorsiklo amo si Yoli B, 30 anyos ang edad, sang barangay Taslan, San Joaquin, Iloilo. Kag angkas nga si Genevieve, 34 anyos ang edad, sang barangay Maribuyong, Duanyas, Iloilo. Suno kay Police Captain Alfred Mansoy, hepe sang Tigbawan Police Station. Pakadto sa San Joaquin ang motorsiklo sa hinali nga nagtabok ang biktima. Minor nga pila sa lawasan ng angkon sang tigulang kag sang mga sakay sa motorsiklo. Sa dugang pangabalita lokal, arestado ang manug-ihaw sang baboy sa drug bypass operation sa Zone 6, Barangay Kalumpang Molo kahapon, Hulyo 15. Ang arestado amo si Tor, 67 anyos, kag residente sang nasabit nga lugar. Sunod kay Police Lieutenant Lloyd Pagulayan, ang Deputy Station Commander sang Police Station 4. Nabaklan si Tor sang isa ka plastic sachet sang suspected shabu. Na-confiscate sa iya ang isa ka not tied kag apat ka heat-sealed plastic sachet sang suspected shabu nga nagabugat sang 50 gramos kag may 340,000 pesos nga market value. Nagdangat naman sa duha ka semanang monitoring kay Tor kag nahibaluan nga kaliwaan o kun siya mismo ang nagadaho sang items sa mabakal sa iya. May gintumod man nga pangalan si Tor nga ginakuhan sang shabu apang gina-validate pa sang pulis. Ginpanginwala naman sini nga nagabaligya sang shabu apang aminado nga nagagamit ini sang isa ka semana na ang nakaligad. Las 6:33 na sa aga. Pagpangape na DTX Coffee Mix. Sa imong nga breakfast sa siling nga oras, Ma'am Eden Dinuevo Bayona. Blessed morning, Ma'am Eden Dinuevo Bayona, Sir Henry Bayona, and kay Ina Lopi Bayona. Good morning, Ma'am Eden. God bless, ma'am. Ma'am Beth Idarlilia. Birthday greetings kay Sir William Dioso. Sir William Dioso sa Barangay Sohoton, Marotac, Nuevo, Iloilo. The Lord bless you and keep you, sir. Sir Red Alensiaga. And birthday greetings kay Ma'am Joy Alensiaga. Si Sir Romerico Alensiaga sa Lanit Haro, nagapamati. Kay Ma'am Neolene Joy Alensiaga, Jenny Halyorina, Sir Chris Vallejo, Aldren Beret, Jen Rose Escalona, Reiki Armintia, Sir Bebot Soloso, and Ma'am Betty Soloso. Good morning. Las 6:34 sa aga sa Pilipinas. DTX 500 Morning Newscast. Balitang Regional. Sa Kapis, lalaki ng hangkat na pungulay sa pulis. Nakuhaan sang druga. Julito Borda sa report. Arestado ang isa ka lalaki matapos makuhaan sa ginaligar nga droga sa plaza sa siyudad San Rojas. Ginkilalang nadakpan nga si Carlos Choi Aldicoa, 30 anyos, kag residente sa Barangay 7 sining siyudad. Sa pagpangusisa sang K5 News FM Rojas sa lugar, ginhangkat sa tapungulay ni Aldicoa ang nakasibilyan nga pulis nga nakikita lamang sa ihay mata sa atubang sang simbahan. Ginapahayag nga nagpangayo pa sang kwarta sa pulis si Aldicoa apang sa ulihi nakibot na lamang ang opisyal sa nangin akto sang sospek. Gilayon nga nagtawag sang kapulisan ng opisyal kag pagrikisa nakuhaan sang 5 ka sachet sang ginaaligar shabu nga kon sa diin mayara sang residyo sa sulod sini kag mga drug paraphernalia. Sa karon nagapabilin sa kustodiya sang Rojas City Police Station ng sospek kag natala na ini nga pasakan sa nagikaigo nga panumpungon. Samtang na-recover nga ginaaligar droga ang ipaidalom naman sa laboratory examination. Para sa balitang lokal, ini si K5 Julito Valles Borda. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Capiz, K5 News FM. Sa Antique runners sang mga drug lords sa Iloilo nakuhaan sang masobra tunga sa milyon ka pesos nga balor sang shabu. Ka K5 Eileen Rose Magbanwal sa report. Ginpahayag ni Police Major Jeremy Ayan Magbanwa ang head kang PDEO Antique kag acting chief of police kang Sibala Municipal Police Station nga ginapatihan na runner kang mga drug lord sa probinsya kang Iloilo. Ang lalaki nga nabulan kang masobra nga sa milyon nga balor kang ginapatihan shabu sa Barangay District 3 Sibala Antique. Sa interview kang K5 News FM San Jose kay Police Major Magbanwa ang nagintuad nga buhay daron nga ginamonitor ang subject person nga ginkilala kay alias Winwin, 22 anyos
sang ka high value individual backhoe operator kag residente kang barangay Burok-Burok, Valderrama, Antique. Suno kay magbanwa nga may mga contact sa Antique ang subject person, rason nga tana ang ginagamit nga magbagsak ang mga illegal nga droga sa probinsya. Mamanaan nga ginabanta alas 12:52 sa Kasanagan kahapon nga adlaw July 15. Kang nadakpan na pinaagi sa bypass operation ang subject person nga nagbiyahe pa halina sa may Pasig, Iloilo paagto sa probinsya kang Antique. Ginkasang operasyon na pinaagi sa ginting pwersa kang Antique Police Provincial Office, Provincial Drug Enforcement Unit, kaigimaw ang Sibalam MPS kag Philippine Drug Enforcement Agency o Compedencia Antique sa diin na recover ang mas o menos 85 gramos kang ginapatihan shabu may market value nga 595,000 pesos. Sa talada regenran sa kustodiya kang Sibalam MPS ang subject para sa nagakaigo nga disposisyon. Tagbalita regional halin ridya sa may probinsya kang Antique, K5 Eileen Rose Montero Magbanwa para sa kampyon nga mga balita. Serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas ang kampyon nga estasyon. K5 News FM. 500. 9 million pesos nga balor sang shabu na confiscate sa Tagoloan, Misamis Oriental. Kay Buscaino sa report. Halos 1 milyon na shabu ang nakumpiska sa drug bust operation sa Santa Ana, Taguluan, Misamis Oriental. Arestado naman ang 2 individual na isang 46 anyos na si alias Aiza, 37 anyos na si alias JJ. Samantala nananatiling at large ang 48 anyos na si alias Jose na siyang target sa operasyon. Mrs. ni Aiza ang primary target na nakatakas. 130 grams na shabu ang nakumpiska ng Taguluan MPS, Misamis Oriental Police Provincial Office sa isinagawang operasyon. 14 na pakete ng pinaniniwala ang shabu ang nakuha gamit ang 500 peso bill na bypass money. Nakakulong na ang 2 individual sa Taguluan MPS. Haharapin ng nakatakas na target ang kasong paglabag sa RA 9165. Ako si K5K Buscaino para sa Kampyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan. K5 News FM. Sa Bulacan, hubog, nagmaoy kag nagpaniro sa ilimnan. K5 Ruel Tarayaw sa report. Bunsod ng maagap na pagresponde ng mga otoridad, aresto ng pulisya ang isang lalaki na umanay sospek sa pamamarila sa isang inuman na ikinasugat ng 3 katao matapos masukol ito sa Barangay Tabag, Baliwag, Bulacan. Batay sa ulat na nakarating sa tanggapan ni Central Luzon Police Director Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr., inisyal na ulat na pulisya nag-ugat ang insidente sa isang inuman kung saan nagkaroon umano ng mainitang pagtatalo na nauwi sa pamamarila. Agad tumakas ang sospek matapos ang pamamaril pero natuntun ito at nasukol ng mga otoridad sa kanyang tinutuluyan. Nakumpiska sa sospek ang baril na ginamit ng sospek sa krimen at ang motorsiklong gamit nito sa pagtakas. Nakaharap na ang sospek sa patong-patong na kaso. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX 500, ang kasangga sa iba't ibang uri ng sakit. Uminom ng DTX 500, the Super Antioxidant Capsule. Ito si K5 Ruel Tarayaw para sa Kampyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa buong Central Luzon. K5 News FM. DTX 500 Morning Newscast. Balitang National. Las 6:40 sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita nasyonal, ang balita ginadulong sang Mighty Sea. Ginaprobahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang 2026 National Expenditure Program o NEP. Sa idalom sang NEP, yara sa 6.793 trillion pesos ang hagna nga national budget para sa masunod nga tuig. Ang pondo ang mas mataas sang sa 2025 national budget nga yara sa 6.326 trillion pesos. Ginaprobahan ang sang presidente ang National Expenditure Program kadungan sa cabinet meeting kahapon. Suno kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, ang 2026 proposed budget ang nagatuyo nga mapataas ang quality sang edukasyon kag papuson ng kabuhi sa mga Filipino.
sa cabinet meeting ginpatod sang presidente ang pondo para sa masunod nga tuig hindi lamang mapasanyog ang ekonomiya kundi batakon man ang pangabuhi sang mga Filipino. Target nga ipasa sang Department of Budget and Management ang 2026 budget sa Kongreso sa bulan sang Agosto. Sa dugang pa nga balita national, ginpadala na sa opisina ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang kopya sang Bicameral Conference Committee report angot sa hagna nga nagapaiway sa barangay kag SK elections. Ginatag ni COMELEC Chairman George Garcia nga subong pa lamang mag-aabante ang 30-day period agud mangin automatic nga kasuguan ang hagna kun pungkuan lamang sang presidente. Inibisan na sang nakaligad pa nga bulan, gin-ratify sa Senado ang BICAM report sa pagpalawig sang termino sa mga barangay kag SK official. Las 6:42 sa aga, oras dulong sang DTX 500 kag D3 Bayo. Gin-confirm sang Department of Human Settlements and Urban Development nga nagpangako ang private developers nga magpatindog sang masobra 250,000 ka housing units sa bugos nga pungsod. Ini mahimo maangkon sa mapigado kag low-income earners. Suno kay Secretary Jose Ramon Aliling sang among nga departamento magalabot sa 42 private developers ang nagpahayag sa ila suporta sa pagpatindog sang among nga numero sa mga pabalay sa pungsod. Ini matapos ilakip ang horizontal developments o subdivision-like housing projects sa flagship program sang gobyerno. Sa katapusan nga balita, national targets ang Land Transportation Office ng LTO nga makompletong backlog sa motorcycle plate tubtob sa bulan sang Oktubre subong nga tuig. Kaangod sini nakahimo na ang ahensya sang 5.4 million ka license plates para sa mga motorsiklo nga dako nga buhin sa backlog sumalin sang tuig 2014 nga naglabot sa 12 million. Patag ni Transportation Undersecretary for Road Transport and Non-Infrastructure Ramon Reyes, ang pag-issue sang 5.4 million nga motorcycle plates ang mahimo matapos sa bulan sang Oktubre. Para makuha ang license plates, mahimo nga magpadulong ang mga motorista sa ila pinakamalapit nga LTO District Office. Las 6:44 sa aga, subong adlaw Miyerkules, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch. Magalong sa peke nga DTX 500. DTX 500 Morning Newscast. Balita International. Gin-recommend sang World Health Organization kung WHO ang paggamit sang lenacapavir, isa ka injectable drug nga ginatublok 2 ka beses kada tuig bilang effective nga pambato sa HIV infection. Ginhimo ang anunsyo sa International AIDS Conference sa Kigali, Rwanda. Halos isa ka bulan matapos sa aprobahan sa US Food and Drug Administration ang bulong nga himo sang Gilead Sciences. Ginalauman nga dako ini nga bulig sa mga indi makasunod sa adlaw-adlaw nga pag-inom sang bulong uko nabulayan sa stigma kag kakulang sa access sa bulong. Ang among bulong kalakip sa klase sa medisina nga ginatawag nga capsid inhibitors kag napamatud-an nga halos 100% nga effective sa pagtapna sang human immunovirus base sa malapnagon nga clinical trials sa nagligad nga tuig. Sa katapusan nga balita international sa Amerika, liwat nga nagpaadam si US President Donald Trump sang secondary sanction sa mga pungsod nga nagabakal sang langis kag iban pa nga produkto gikan sa Russia. Ginhimo ni Trump ang payag matapos ginanunsyo ang pagpadala sini sang Patriot missile system sa Ukraine, kung sa diin iya ginhatagan pagtamod ang igapatuman nga sanctions kung hindi magpasugod si Russian President Vladimir Putin sa 50 ka adlaw nga ceasefire. Ginkalipay naman isini sang Kiev apang may pila sa gihapon nga pagpangduha-duha sa matod nga intensyon ni Trump nga sang una mas mahalungon sa paghatag sang suporta sa Ukraine. Las 6:46 sa aga, sa imo nga problema sa panit, alap-up, whiteheads, blackheads kag punggod, kag acne, pangabon DTX Beauty Soap. DTX 500 Morning Newscast. Balitang negosyo. Ang business news kinatulong sang Extend Food Supplement for Men. Umpisa sang Hulyo 1, mas nagtaas ang buwis nga ginakolekta gikan sa interest sang time deposits sa mga bangko sunod sa major bank sa pungsod. Ini kasunod sang pagpatuman sa Republic Act 12214
ukon Capital Markets Efficiency Promotion Act nga nagatuyo nga himuon nga mas simple kag patas ang buwis sa mga kita gikan sa financial investments. Suno sa madalako nga mga bangko nga tanan nga interest halin sa peso kag dollar lakip ang time deposits ang patungan na sang 20% nga final withholding tax anuman ang kadugayon sang deposito. Kinatagman sa mga bangko nga hindi affected ang mga deposito nga ginhulog antes July 1 kag magapabilin ang daan nga buwis sa mga ini tubtob sa maturity o kung sa gintalana nga fetsa sang pag-withdraw. Sa reference rate 56 pesos and 64 centavos ang baylo sang isa ka United States dollar. 38 centavos ang Japanese yen. 76 pesos and 11 centavos ang United Kingdom pound. 7 pesos and 21 centavos ang Hong Kong dollar. 71 pesos and 1 centavo ang Swiss franc. 41 pesos and 33 centavos ang Canadian dollar, 44 pesos and 18 centavos ang Singaporean dollar, 37 pesos and 8 centavos ang Australian dollar, 150 pesos and 26 centavos ang Bahraini dinar, 15 pesos and 10 centavos ang Saudi Arabian rial, 44 pesos and 1 centavo ang Brunei dollar, 35 centavos ang Indonesian rupiah, 1 peso and 74 centavos ang Thai baht, 15 pesos and 42 centavos ang United Arab Emirates dirham, 66 pesos and 7 centavos ang euro, 41 centavos ang South Korean won, 7 pesos and 89 centavos ang Chinese yuan, 44 centavos ang Argentinian peso, 10 pesos and 13 centavos ang Brazilian real, 8 pesos and 85 centavos ang Denmark kroner, 65 centavos ang Indian rupee, 13 pesos and 32 centavos ang Malaysian ringgit, 3 pesos and 2 centavos ang Mexican new peso, 33 pesos and 83 centavos ang New Zealand dollar, 5 pesos and 62 centavos ang Norwegian kroner, 19 centavos ang Pakistani rupee, 3 pesos and 16 centavos ang South African rand, 5 pesos and 89 centavos ang Swedish kroner, 44 centavos ang Syrian pound, 1 peso and 93 centavos ang New Taiwan dollar, 49 centavos ang Venezuelan bolivar, 185 pesos and 54 centavos ang Kuwaiti dinar, 76 pesos and 6 centavos ang British pound, samtang 80 pesos and 17 centavos ang Jordanian dinar. Las 6:49 sa aga. Blessed morning kay Ma'am Eden de Nuevo Bayona and Ina Lopi Bayona, Sir Glenn Diaz, Ma'am Ludi Gulilaw, Sir Romar Datoon, kag mga staff sang City Hardware sa Sambagaro, mga jeepney kag taxi drivers, walk-in customers sang Lalay and Romar Eatery sa Sambagaro. Good morning, Ma'am Ludi Gulilaw. Sa mga nagapamahaw dira, ipadalondo ng healthy nga kape, DTX Coffee Mix. Dira sa Tintin Turo sa Banga Cabo Airport Mandurriao, Sir Ricky Manaay, Ma'am Antonina Manaay, Sir Digol Tribunal. Pangape ka mo, DTX Coffee Mix. Kay Ma'am Malu Lago and Ma'am Mirna Lago sa Dilarama City proper, sa ilang nga karinderya, kag sa Rose Kalanan. Sa mga nagapamahaw dira, ipadalundon DTX Coffee Mix. DTX 500 Morning Newscast. Balitang Sports. Sa ato na nga balita sa hinampang sa boxing, dayon ang sambuwa sang Pinoy Olympian nga si Yumar Marshall kadungan sang ginabantayan nga Pacquiao Barrios fight sa Hulyo 20. Una nga natala nga makasambuan ni Marshall ang Mexican boxer nga si Alexis Gaitan sa idalom sang undercard fight. Apang sang ulihi, ginansyo ni Gaitan nga maga-isol ini bangod na kaangkon sang injury. Suman gilayon nga ginbulos kay Gaitan ang US boxer nga si Bernard Joseph. Si Joseph ang may 11 kadaog, 2 ka pierde nga may 5 ka knockout. Samtang si Marshall ang may 5 kadaog, kag wala sang pierde kung sa diin 3 diri ang pinaagi sa knockout. Las 6:51 sa aga, Klinika Deo Fresh. Para nga mahumot ang ilok, wala sang angsod, Klinika Deo Fresh. Jessie Mendiola handom nga balikan ang iya anay role sadto bilang Maria Mercedes. K5 intern IZ Faith Apolonio sa report.
Ginbakigbahin sang aktres nga si Jessie Menjola ang iya malawing nga bakasyon humali sa showbiz matapos ang pila ka tuig nga pagpahuway sa telebisyon kag pelikula. Suno kay Jessie, handa siya nga magbalik sa trabaho kag kung katagan sa kigayunan, luyag sini nga mabalikan ang papel nga nagpasangka sa iya karera. Amoy ni ang Maria Mercedes. Matandaan nga ang Maria Mercedes amo ang isa sa pinakapopular nga teleserye sang tuig 2013. Gagit pa lang nga ginsubaybayan sa madamo nga mga Pilipino. Sa karon, may ara si Jessie sang palabutan nga proyekto nga isa ka crime thriller, mystery drama nga may titulo Sins of the Father. Kaupod niya diri sa Night Gerald Anderson, R.K. Bagasin, Francine Diaz, Seth Fedelin, kaiban pa nga mga kilalang mga artista. Ang ini nga balita ginadulong sa inyo sa TTX 500 food supplement nga agud malikawan ang cancer, hypertension, diabetes, kaiban pa nga mga sakit. Para look young, feel young, and stay young mga K5. Para sa mga updated nga balita showbiz, magtutok lang diri sa Showbiz Balita. Ako si K5 intern Agsi Apolonio para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ginatrangkaso, Tomarna D3 Bayo, Ma'am Alicia Villanueva, Sir Rick Mapa, Ma'am Raquel Gubatanga, Ma'am Feby Tabuada, Reiki Armentia, Marbs Toledo Magban, sa Sitio Bungol, kay Master Bungol, kapamati sa sining oras. Good morning! TTX 500 Morning Newscast. Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Ang balitang extra special ganadulong sang Mighty C. Sir Dan Calvo, Sir Alan, Ma'am Celine and Ma'am Terry Grace, good morning. Nakapangapi doon, DTX Coffee Mix sa China Viral Online. Ang 30 anyos nga Chinese national nga ginatawag kay Red Uncle. Red Uncle nga nagpakuno-kuno nga babayi agud sikreto nga kuhaan sang video ang pakigilawas sa masobra 1,000 ka mga lalaki. Ang issue nagtugas ang kahadlok sa public health, privacy kag marital fidelity. Ini ginakabig nga top trending item sa popular microblog nga Weibo sa China nga may 200 million views. Ang lalaki sa Eastern City sang Nanjing nanunto sang 1,691 ka heterosexual men nga makigilawas sa iya balay kusin iya inigi na record ka ginapalapta online. Preso na si Red Uncle mangod sa pagpalapta sang obscene materials. Nahibaluan nga hindi illegal sa China ang same-sex relations. Apang ang papalapta sa mga laragway kon video sang sexual acts ang may nagakaigo nga penalty sandig sa layi. Abi niya kon babayi, gali kay lalaki nga may ikog tawo. Las 6:54 sa aga. Grace and peace from God the Father and Christ Jesus our Savior. Mabaton mo ang grasya kag kalinong halin sa Dios nga Amay kag kay Kristo Jesus nga aton manluluwas. Titus 1 verse 4. I-claim ini subong adlaw. Ginatagan niya sang kalinong ang inyo lugar kag ginabusog niya kamo sang pinakamaayo nga trigo. He grants peace to your borders and satisfies you with the finest of wheat. Psalm 147 verse 14. The Lord sustains the humble, but casts the wicked to the ground. Ginabuligan sang Ginoo ang mga kubos, pero ginalaglag niya sing bugos ang mga malain. Salmo 147:6. This is the word of God. Sir John Mark, thank you sir. Sir Edgar Badbadon, John Mark Hardilesa, Ma'am Eden De Nuevo, Pastor Bobby Riman, birthday greetings kay Jesse James Garvillas Jr. from your daddy, Sir Jesse Garvillas. Ma'am Aisha Ama, Gerald Borgosta Nangonan, Sir Ray Maestri Campo, Vice Mayor Elizar Chavez sa Pasay,
Bishop Don Donguines and Mami Ching Donguines sa Sitio Binaubao, Barangay Cali, Dumangas, Iloilo. Tita Ambing Baez Kabasak, Tita Merlinda, good morning. 6:56 sa aga, oras ginadulong sang Klinika Spore Biotics, DTX 500 kag Mighty C. Magpamati sa Health Alert. 4 ka tuig nga pagdulong sang kampyon nga balita, 4 ka tuig nga paghatag sang kampyon nga serbisyo publiko. Ted Aujero, Francia. Kag K5 Alex Escalante. The Lord bless you and keep you. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM.